Gihatag sang pamilya Bacaro nga aksidente kag hindi ungod ang nagluntad nga sunog sa Barangay Rizal, Estanzuela kag Barangay Tansa, Bonifacio City proper kahapon sang kaagaw Hunyo 17. Sa exclusive interview sang K5 News FM Iloilo kay Luisa Isang Bacaro, residente sa Barangay Tansa, Bonifacio, ginpayag sini nga sila ginatudlo nga gitsuguran sa sunog sa duha ka mga kabaranggayan apang labing importante sa tanan ang nasalbar ang iyang bata. Ginsaysay ni Bacaro nga nagaisahanon nga bilin ang iyang siyam katuig nga bata sa ilang nga balay kag bangod sa tuman kadulom. Nagsindi ini sang kandila apang ginbutang niya ini sa plastik nga yahong. Namurag-muragan na sagani kuno pang pukaw sa iyan mo. Kung sino man da, message ko lang sa inyo, hindi ka mo magbasol sa pamilya ko, hindi na kapagbasolon, or hindi na maglaing buot nyo kay hindi aksidente lang na, hindi na ungod. Tuman naman nga pasalamat ni Bacaro nga may nagsumbag sang ilang nga dingding sa ilang nga balaya. Rason nga nakagwa sa gamay nga alagyan ng iyang nga bata kag nasalbar sa sunog. Posible man nga madasig nga naglapta ang kalayo. Bangod nga uman sa light materials ang ilang nga balaya kag ang populated ang lugar. Mga kakipad, nagpanumdum naman ang pamilya Bacaro nga hindi gid pagbilin nga nag-isano ng inyong mga kabataan agon marikawan ang kasubong nga insidente. Balita nagikan sa City proper. Ako si K5 Eric Canyasares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.